Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, the press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La 7:11 na. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Farming Line. Alang-alang aton sining Provincial Disaster Management Program Division mga ka-aksyon, pero antes pa naman tanan ng aton pagpangamuyo. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy.
Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:14 na mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Subong adlaw, yari na kita sa Biyernes. Yari na kita sa Disyembre 11, 2020. Nanga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may Twitter account, dira i-follow Aksyon, radiobacolod.com.ph gihapon, and then sa YouTube naton, pwede man kami dito makitaan. Sa mga texters naton, pasensya gid, way pakita sang bago nga number na check pa naton sa material, pero sa mga gusto magkomentar, maghatag sang opinion, minsay kagiban pa, bisita lang sa comment section. Kay hatagan tagi na karon hostisya, isa-isa ang inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. On board na Tob-Toblas 9 takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Ay pasensya gid sa aton nga mga listeners via radio sets kay medyo nabalda kita ang aton sining nga transmitter didto sa Barangay Talok, syudad sang Bago, bangod sang Bulo Brown out bala kay na. Medyo may nagasaltik gid, tinaway kami kabalik, diway kami katungkaaw ho, halit ko kay silang kiss ang brown out bala, pero tindi taman ni mabaso lang ang Sineco, ang GCP, di taman ni sila magbasol, hindi man nila control ini. May kon ginahampangan nila ning kalayo kay na daw pwede sila basolon, pero biyan sa ila ng kapasidad dira. So kwantan niya batunon tani sang hugot sa aton sa tagipusoon nga hindi kami ka on air. Pero naka-live kami gihapon nga pwede nyo gid mabatian kag mabasa ang anuman nga mga balita around the Negros, Bacolod, Negros Occidental, Bugos nga Pilipinas kag Bugos man nga kalibutan. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalinagumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Ang mga kapulisan diri sa Negros kag Bacolod ginapahanumdom na sang Regional Director sang PNP nga amo si Brigadier General Rolando Miranda nga dapat hindi gid maghimo sang ano nga aktibidad or pagpalupok sang inyo sining service firearms sining palaboton nga pagsaulog sang bag-ong tuig. Kung madumduman, gin-practice na sang PNP nga wala sang muzzle tape or why na sang muzzle taping nga ginahimo ang aton sini makapulisan sa punta sang inyo sini nga barrel dira o kon sumbuhan sang inyo sa tagsa-tagsa ka mga armas. Unlike before nga hala may mga taping pakamuda so that kuno nga once nga makapalupok si pulis, mahibal-an gid nga nagpalupok ka kay nabuslot ang tape nga ginbutang dira sa inyo sining nga long o kon barrel sang armas. Alerto gid ka pulisan ha kay nga once nga madakpan kamo kag once nakapalupok kamo, automatic ikakason kamo gikan sa inyo sining nga serbisyo. Aksyon Firing Line. Di kanogon kon kakason kamo sa serbisyo nyo bangod sa pulo palupok nyo lang kundi maghalong gid kamo. As long as nga kaya nyo nga hindi magpalupok, hindi gid. Kung ara man lang sang line of duty, ara sa mga tao abi nga daw kadelikado, ara kamo sa
panahon abing inang kinanglan nyo gid palukpon bangod sa mga kriminalidad. Tinaguro man justify nyo na, pero kung nagpulo-palupok lang kamo on your own nga kalipayan bangod nga New Year, tiba si madisgrasyang pagkapulis nyo sina. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon sa aton nga pagpangalagad padayon nga ginaimbestigahan sang police station number 7 ang ining pagsulod sang Lumina Subdivision. 4 ka mga persona may nakaparecord ginman gali sa police station number 7 nga mga nagapamasura nga ini sila ang ginkastigo sang mga gwardya sa sina nga subdivision. Action firing line. Tekon may ideya ining mga utod ta nga nagpamasura sadto nga ginkastigo kag kon inosente man ang kamo sining hitabo nga pagsulod tinalikdan nga kaagahon o kon kapon sang aga, much better siguro nga maggwa na kamo kag magpabalo nga way kamo namang andira. Pero kon may ara kamo sang ginatawag kahilabtanan ginman sadto, ati grupo panago na lang kamo da gros buho kon di kamo panago subong. Action firing line. Kaya may ngalan to sa police station number 7 kung sinong mga ginpangkastigo nga ini. Ang pamangkot lang dira naton nga ang mga stigo gini mga gwardya nga ini man. Kung ini sila abi may ginhimo nga kalakasan, nagpangawa, etc. kag nadakpan sa akto, way guro kastiguhan na ya, way pusasi da kag dalon das barangay ho. Action firing line. Anyway, sulaton nato ng investigation sang kapulisan regarding sini. Action firing line. Buwas nga adlaw diri syudad sa Bacolod may ara sang 12 oras kag Negros Occidental may mga porsyon sa idalom sang supplier sang National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP. Sining aton sining nga kuryente may ara sang brownout nga magluntad buwas nga adlaw size o lasay sang aga tubtob lasay man sang hapon, no? Tiba siguro bispiras na ning brownout kay na nga ginbag down yang amon nga transmitter diyo. Action firing line. Oo, tibuas balantayan ini actually na mention dring lugar nga affected sinimong Gonzaga and Reclamation area, no? Nga porsyon temo ni mga dalagko galing nga mga kwan nga mga anong tawag din na sini ang ilang nga mga supply nga dira ginakuha mga ka-action gina-connect, pero check na to ni karon kung ano gid ang resulta sini. Action firing line. Ang iban nga balita diri sa syudad sa Bacolod sa gihapon mga ka-action, ang traffic subong nagapakita na gid nga holiday season. Damo na gid ginuwa mga ka-action, no? Damo na gid ginuwa nga mga utod naton sa lagaw, bitbit or dala sang ilang sinisalakyan. Action firing line. Ang iban nga balita mga ka-action, oy, ang pinaka main topic naton karon dugay-dugay, hulat-hulat gid kamo na kay ang action firing line for the first time may interviewhon kita nga isa ka complainant kontra or against sining isa ka doktor, hepe sang hospital nga ginakutso-kutso sang bugos nga Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. Ineng hepe sang hospital bisan hindi ko na pag-i-mention ang ngalan kag kung masuspender na ginman ini sigurado ko mapalityon da mga kotoran ta. Action firing line. May complainant gid gali ang malain pa diri kay ang complainant niya iya man lang mismo tawo sa hospital. Action firing line. Ara na sa Ombudsman Visayas ang reklamo. In fact, ang Ombudsman Visayas nagpapanaog na sang napulo kaadlaw nga dapat sabton niya ang ining reklamo nga malpractice no? Sa sining nga hospital. Mga ka-aksyon, bantayan nyo karon dugay-dugay ha. Action firing line. Kag ang iban nga balita diri sa lokal sa Kapitolyo naman, lokal nga panguluhan sa syudad sa Sagay nagtanyag sang libre nga RT-PCR testing sa mga mapauli nga Sagaynon sining nga Christmas season. Action firing line. Mayor sa Hinigaran ginarespeto ang palayag ni Duterte angot sa plano nga pagban sang palupok mga ka-aksyon. At iway nagid man ka mahimo, pero kung ako kay Mayor sa Hinigaran, apilar kami kay Presidente Duterte, abe, amo ni pangabuyan diri mo. Or kung ano nga sitwasyon, kay kung palupok ang paghabalan, daw ay ginman, hindi man ni illegal mo. Amo na nga, ako niya punto ha, ako niya punto, do hindi ginman niya illegal ang magpamaligya kaya palupok. In fact, pala nga buhian sa madugay na nga panahon culture sang Pinoy nga magpinalupok, nga kinalipay, nga magasaulog kita sang bagong tuig mga ka-aksyon. Action firing line. Kagkaroon dugay-dugay, may interesting story ako diri ha. May mga bisita ko diri from the city of Bago, mga ka-aksyon. Purti man ang istorya nila ho. Kay mga yo lang ni sila apology.
inabalang away binabayi pulo pangimon kay mga gwapahon abi kay mga gwapuhon gurong ilaw sini nga mga bana kag-asawa abi nagbinaranggay ti do hindi pa gid napuno ang nagreklamo gusto niya mangayo pag idya public apology napilian nilang Aksyon Radyo Bacolod nga magpangayo sang public apology and after this dapat maghirupay na gid ni sila o bugos nga kabuhi nila kay hindi man manami nga sagig kamoy kakurisong no. Action firing line. But I understand na gahirupay na ni sila danay man sila gani mo galing kay gusto lang ni ma'am nga on air mangayo sila gid sang mga pasaylo ang ining chismis gyapon chismis ang umpisa sini mo wining kutso-kutso gid sini mo porte gid mo. Action firing line. Wala pa gid abi sa may nagkalapriso abi nga reclusion perpetua sa kutso-kutso. Joke lang na. Doon di gimang guro mag-reclusion perpetua. Magambal kita reclusion perpetua iya kun di mapriso ka 40 ka tuig pataas. Action firing line. Joke lang na. No? Likawan tang kutso-kutso, kadamo, balaya sang mga naglinab-anay, nagtiruhay, nagbun-anay, nagtirampa-anay, tapungulay, si paay, bangod gid lamang sang ba nga mabasa mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Pagbalik karon nahon ko ni sila istorya gid kay ari na subong sa atubang ko di sila manglugayawon na ko gamay lang nga balita gikan sa nasyonal. Kag bantayin nyo gid ha kung sino ning doktor nga sa hospital, chief of hospital kay kabalo ko gina-enjoy nyo ni nga magpamati. Di kay nga, ay, purti, kini nga tao mo. Action firing line. Arya, sa mga balita sa national mga kaaksyon, purti maniho, kay ginpagwa sang US Federal Communications Commission. Mga kaaksyon nga ang China telecommunication ginapanag-iyahan sang China government pero ginakontrol sang Communist Party of China mga kaaksyon. Action firing line. Ari bodline kay kita diri daan may mga China man kita diri mo no amo ning ginaproblemahan sang iban. According again sa US Federal Communications Commission nagmando ini sila no nga dapat kakason ang mga ekwipo o kon equipment sang China o kon Chinese firm sa mga linya nila didto iya sa pungsod Amerika kay ila sini nakitaan kag na hibalaan base sila pagtuon kag pagpangusisa sa intel nila nga ang inigali iyang Chinese Telecom Action ginakontrol sang Communist Party sang nasambit nga pungsod. Action firing line. Tikwan ini may dako ini nga kahadlok sa part sang Amerika kun amo sini. In fact, gintawag ini nga China Telecom Americas Corporation nga naga-operate dito sa United States of America. Action firing line. Naga-amat-amat linagumba ang balita sa tunga san China kag Amerika haw daw ka budlay haw. No, way patamahuman sining pandemic nga ini nga may mga ginasuspitsuhan kita nga halin ini sa pugsod China amuni-muni muna may ari naman subong ay nano na lang ni sitwasyon ta. Action firing line. Samtang ang iban nga balita makaksyon iya dito sa national ang pila ka mga kongresista nagaayo gid sila ho nga dapat kay iban pa nga mga personalidad nga dapat mismo si House Speaker Alan Lord Velasco amo ang una nga magpakita sa iya statement of assets, liabilities and net worth mga kaaksyon o konsal-en. Sadya gini binukaray na ni sa mga kwarta nila. Action firing line. Pila binagid nga sa 2021 budget, national budget mga kaaksyon, makita naton dira nga ang may pinakadamo sang pain sang pundo ara iya sa aton nga mga kongresista. Action firing line. Parte no ti subong may nagahambal na nga ipakita nyo na palihog ang inyo siring nga salinda para balanta kung sinogid ang damo tokob damo kwarta sinyo da. Action firing line. Ang iban nga balita maka-aksyon si COVID-19 today nagdangat na sa 447,039 may bag-o subong nga 1,500 samtang nagapabilin iya nga aktibo 29,001 ang naka-recover 409,329 ang patay nagdangat na sa 8,709 mga kaaksyon. Action firing line. Aring balita man sa nasyonal ho kay si newly elected president nga si Joe Biden mga kaaksyon at the vice president sang US nga mo si Kamala Harris ang butang sa Time Magazine
gintituluhan sila nga Person of the Year, mga ka-aksyon. Kag may ara pa sang titulo nga Changing America's Story, mga ka-aksyon. Action Firing Line. According sa Time Magazine, mga ka-aksyon, sa tweet nila, for the first time since 1927, subong pa lang sila nakabutang sang kaangay sini nga titulo nga Changing America's Story because of this two-person, mga kaksyon, nga naghimo sa ngalan sa bugos nga kalibutan. Grabe kuno yung impact nila kon balita ang paghahabalan today or this year of 2020. Action Firing Line. Amo na si new elected US President Joe Biden, mga kaksyon, and his Vice President nga mo si Kamala Harris, mga kaksyon. Sige, La City 29. Action Brian Warden. Action Firing Line. Aligid lang kay unahon ko lang na yung mga bisita ko subong para makapauli ni sila nga sulhay ang ilang sini nga dughan kag madula ang panghayhay, makapanihapon sang husto kag makatulog buwas makabugtaw nga wala na sang mga problema. Action Firing Line. Ayoon tani sila nga duwa nga magpungko sa aton sini sa tubangan ho, kay istoryahon tani sila nga duwa dira sa tubangan naton mismo, no? Puwerte nimo alerto da mga chismoso kag mga chismosa, ini para gidi sa inyo. Para maghalong kamo kag hindi kamo maglambot sa barangay nga problema, kag hindi kamo magkalakasuhan, kay may mga kaso gid man nimo. Pwede mo ya kasuhan ng tao sa chismis kay ginatawag. So ari pamati kamo dire kung ano dapat ginang himuon ninyo kag hindi man kamo magsunod ni sa ila. Action Firing Line. La City Media na Action Radio Philippine Standard Time. Pakikuha lang sa microphone gamay, ma'am. Aring microphone ginyo. Ialsaha lang gamay nan. Aha, imagine nyo lang nga yara kamo sa kwan. Oh, maghambal kamo pinduton lang na, no? Imagine nyo lang nga yara kamo sa Senado or sa Kongreso nga nagaribatal kamo di sa akon nga House Speaker. Action Firing Line. Sige, ari sa aton nga linya di ko na pagpalampason kay sa Bago City panis lang mapuli mo. Okay, sino aton una pa istoryahon sina diriman? Anyways, pakilala anay. Anong ngalan mo gani diri si Ma'am una ang naka-checkered na? Ma'am, good evening. Good evening. Ako gali si Karen Baxter. Karen Baxter. Daw kilala kong apelyido, daw ka familiar how? Basta Baxter lang. Baxter. Aha. Sa Bago na, no? Sa Bago. Sige, si Ma'am ya, anong pangalan mo, Ma'am? Okay, tumuka nag-green na siya. Si Galon, taga-Bago man. Galon, taga-Bago man. Balito paday ka mo balay. Hindi, sir. Lain-lain. Okay, sige. Anong story behind sini, Ma'am? Unahon ko, ikaw, Ma'am, ang tagreklamo, Ma'am, ha? Ang ginhalinan sini, ang iyaba na service na kay tricycle driver iyaba na. One time, nakadto ko sa ilang alute, kay hindi ko man siya ma-reach sa cellphone. Okay, Pagkadto ko, tabuan na ara man siya. Iyaba na ara man. Nagambal ko siya, siling ko. Dali lang gid, kay may kinanglan ko sa bana mo. Ang ako nga tuyo, mamangkot ko tani, kung away siya nag-service, sang kahapon. Aha. Tapos, pag ano ko, na daw siguro, nainit siya bala, nagambal siya sa akon nga, amo na kirida, kasang akon nga bana, amo na. Tapos, gold digger ka. Tihambal ko, hindi ka dapat magambal sa amo na sa akon, kay nga, sa bilog ko nga kabuhi, way ko sang may gininto nga tao nga bilyones o kon milyones. Anyways, ang bana ni nanay, ano nga alam mo natin nanay? Ani, no? Ang bana ni Ani, tricycle driver. Tapos, ikaw, mamya, ginahimo mo nga service ang tricycle. Oo, kay gamay pa na bata ko, kender pala actually. Ga-service na nabana niya mo until now. Din ka mo kakanto, na ma'am? lang man. Din ka mo kakanto? Sa eskwelahan man lang. Sugat Tapos, dulong? sugat dulong sa balay. Okay, nagduda gali si Nanay Ani sa inyong nga duha. Oo. Tapos naghambal sa to sang malain nga tinaga against sa imo. Oo. In short, kwan inang nangimon siya. Nangimon siya. Nagselos. Tapos, ginistorya niya ang bayaw ko. Aha. Ang utod sa bana ko. Kag Okay. ang iloy. Kag ang bana ko mismo. Nga amo na. Tapos, nagkadto sa ila balay. Aha. Ginkuhaan siya video. Invideohan pagid. O nag-istorya sila. Aha. Nga amo na. Tisubong na ginamo kami. Ako sa ang akon bana. Nagintra ng akon bayaw. Aha. Kag ang iya nga iloy. Tisubong. Garot na gid as in. Kaya ang bana ko. Hindi mamatis ang akon eksplanasyon. Bali pila na kamo ka bulan nga nagailinaway ni?
Since ano pa, daw 3 months na mo. 3 months na. Tungod nga hindi kami maging sinanay sa akon ba na, tungod nga nagilintra ng pamilya niya mo. Oo, bangod lang sulut-sulut chismis ka Oo. ini. Oo. Pinagdangat kami sa barangay. Paglabot sa barangay, sir, hambal sang kapitan sa bana ko. Sir, may ebidensya ka nga may nagsampaw kay ma'am nga sa ginaakusar mo nga may kerido siya. Aha. Ano nga hambal sa akon bana? Wala, hindi na kinanglan nga may ebidensya pa. Meaning, ang bana mo namati gid siya sa gin chismis ni nanay. Oo, Okay, tapos ang sige. hambal niya pa, sir. Mhm. Ang hambal niya, hindi na kinanglan ebidensya, kaya ang tao nga nagasugid sa iya, Aha. isa na ka-ebidensya na Ang asawa mismo. ang asawa mismo. Sige, dira na lang kita ni Oo. Asta, no? Kaya hindi Oo, na ta sige. gusto maglawig pa. Ikaw, ma'am, nahambal mo gid man ina. Istorya ko na, sir. Kay ang Lapit-lapit yo tayo, ma'am. istorya ko, sir, na Aha. istorya na kami sa iyang bana, kagang iyang pamilya sa iyang bana. Okay, lapit-lapit pag yo tayo, Nga ma'am. sir, nga intention sa to pag istorya ko, Mhm. hindi nga gubon kong ila pamilya Okay. sa amo sa to. Aha. Gani sa suno sa akon pag kasakit sa buto kag nangimon ko siya. Aha. Nahambal ko tong amo sina istorya. Bali nagduda ka gid man. Buto nga gamay ang microphone, be. Buto nga gamay. Okay, sige. Nagduda ko. Nan. Tumo na nga ako no napaminsar sang sabtong tion kay duga sakit buot ko kay di Amo ko to. mapunggan mo. Daw nakahambal ka gid sang nakahambal ko sa malain. Oo, malain. Pero gin pa barangay naman kamo. Oh, barangay ako. Nasitel na gin man kamo sa barangay, ma'am. Tisubong gid pasitoy ako. Gusto Aha. yamang ano ko public apologize. Mamala ng aton, no? Sa mo kanto namon, sir. Aha. So gin pa istorya ta man lang kamo gamay sa inyong Okay. problema para mabalaan man sa mga listeners naton, mga viewers naton nga ang mangayo kay mo pasensya ya for that for what reason abe. So karon mga gusto ni Manang ano lat nga ni Manang? Karen. Manang Karen nga si Manang Ani mangayo nang gid apology sa imo on air diri sa Action Radio Bacolod. Oo. Para Kag sa mabalaan. pamilya, sa bana ko bala nga, ang ginapatuto nila sa akon, ginapasibangod, Aha. wala ka matuuran. Wala sang kamatuoran para masatisfied ikaw kag ang Oo. family sang imo bana kag ang bana mo nga wala sang matuod ang gina chismis ni nanay. Kag puro lang gid ya, ano, Aha. haka-haka Kag lang. wala gid kamo ya relasyon sa Wala. bana niya. Pilang edad mo nay? Ikaw? 43. Si tataya. Si ang imo bana? 41. 41. Oo. Would like kung tamaan ka close glino. Hindi ka ba isa ka barangay? Hindi man. Hindi. Isa lang kami kanon, basi, Wala, lagasan man siya, lagasan man ko, pero hindi kami ato paray bala. Lain nga street abi, Oo. lain nga purok. Damo sina. Oo. Dugay na gid man kamo ya kilalhanay gid. Oo, nang since, kinder ang bata ko bala mo, until now. Okay. Ang inyo tani ni do pala nga pangabuhi man ni sa part ninyo, ma'am, no? Oo. Kag ilat mo ni nagasakay-sakay. Sige. Gusto mo, ma'am, nga mangayo man lang sa apology. Oo, kay para bala nga, kay ang pinsar sang tawo, matuod na mo, ang ginapasibangod gid sa akon. Aha. Kay kung sa bagay, kung sa barangay na settle ka mo to, wala nila nabalaan nga na settle na kamugali. Kag wala sila kabalo kung ano gid yang matuod, kay tiyang tawo, kung ano lang babatian, ang sa pinsar na nila ya tuod na, Tuod na. inabalang wala ka pa kay mo krimen, ginahusgahan ka na. Pinahusgahan ka na. Oo, tiyan mo Okay. na nga, amo nang gusto ko nga mapamatud-an niya sa publiko Aha. nga hindi matuod ang ginapasibangod sa akon kag Aha. ginapasibangod sang bana ko sa akon. Sige, ma'am, go ahead, ma'am. Sa imo sa pagpangayo, pasensya kay Manang Araman. Pero palapit, jutay. sir. Pero okay ka, mangayo ka subong pasensya, subong gabi, hugot sa imo ni tagipusoon or na force ka lang, ginpilit ka lang, or ano nga sistema? Imo giniya. Oh, ako nga. Klaruhay gid nga istorya. Pagina, istorya na kung sa barangay. Aha. Pangayo na ko to pasensya sa iya sa barangay. Ito Okay. nagkabal siya sa akon nga gusto niya sa diri sa sa Action Radio. Okay. So, Aha. amo ni subong nagkadto kami di sir para mangayo ko apologize para sa iyo. Prangkang istorya gani, ma'am, sa amo sining istorya do hindi nagig ko mag-cater tani mo, no? Kay do ka out of context gibla ka tama sa program ko bala kay una-una the first place tapos na mo sa barangay. But because nga ari nagin man kamo di kag daw ka okay man nga patawaray kamo paagi diri sa Action Radio Bacolod. Although nga nakapatawad naman kamo isa kag isa pero nami pagid nga may support pagid abi. Kwan ini sa programa naton diri. Ma'am, go ahead ang imo pagpangayo. Ato ba nga si Ma'am Subong ato bangay ka mga duha pagpangayo mo pasensya abi. Go ahead, ma'am. Ngayong gabi istanan, nang ako gali si Ani Galon, nagkapangayo ako sang pasensya sa family ni Karen Baxter kag sa iya nga bana
nga kung ano man ang ako nahambal sa nagligad sad to, hindi ko to intention gid nga maamo sad to maguba ang ila pamilya. Apang ang iya ba na amo sad tong nagpagwa bala nga nagguba siya, pero hindi ko to yung intention nga ano so ginapangayuan ko gina sang pasensya kung ano man ang sala ko sa ila kag sa pamilya niya nga ano hugot ko sa tagipusoon ko ginapangayuan ko gina sang pasensya nga kabay mapasensya niya ako kay ano sang Ginoo napangayuan ko gina pasensya makabay pa nga hindi nga tion sa amon pagtubangay kabay pa nga mapasensya niya man ako Lapit-lapit yun tayo. sa iya nga sa iya kaugalingon. Pero gamay lang gini ma'am ha. Nga nagsulod sa imo huna-huna nga nagduda ka ha. Kay nagligad sa to nagkatuto siya sa amon payag mo hindi ko sa ako no una may relasyon sila sa amon na kaya tuto sa sulod. Kaya Si Manang. So wala naman ko nag ano kung ano bala kay sa akon kaugalingon tungod asawa hindi ginana Normal. normal na sa mo makabatsyag sang kasakit sa Yes. buot, diba? Okay, ti subong lubos nga ginapangayuan mo pasensya. Ang tanan nga nahimo mo bing pagpakalain, pagpalapta sa istorya, pagpasibangod sa ila sang bana mo kag sa iyaman. Pero okay pa man kamo sang bana mo. Okay man kami. Okay man. Iplapit yun tayo sa microphone pagin Okay ma'am. man kami sir. Okay man kamo. Anong gusto mo ipalabot sa Mr. ni ma'am? Kag sa pamilya niya? Ang kabay pa nga sa pamilya ni Karen na intindihan nila ang amon man na ipubunot sa isa kag isa kag kabay pa nga nang hindi na maglabot pa sa malain lang nga mga matabo nga kaso o kung ano da para ang ini nga natabo nang maano na lang bala sa ano sa ulihi Tapos kag na. mabalik na sa dati ang pagtamda na isang kada isa kag isa. I-address mo sa bana. Yan, din lang pag-mention, abi, bana ni Ma'am Karen da. Sa bana ni Ma'am Karenda, kabay pa nga na ano ka sang Ginoo, tandugon ka sang Ginoo nga ang imo nga nabatyagan maga ano sa Ginoo nga ibuligan ka nga mag-reconcile ka mo sa imo asawa kag subong man sang imo pamilya. Sincero kayo ma'am napangayo. Subong patawad ma'am, no? Oo, napangayo ako ginapatawad kay ang Ginoo gani ka patawad sang mga sala. Subong ako ngayon man ko patawad sang sala. Kung ano man gid ang akong kasalanan. Sa prangkang istorya na luoy ko sa imo ma'am. Kay grabe nga pagpakanubo sa imo kagalingon tonight para lang gid nga madula ang inyo inaway kag problema abi, no? Na feel ko ang imo nabatyagan subong. Kag saludo ko sa imo. Tuman nagsahon kanay nga nagpasugot ka nga mangayo ka patawad on air despite nga tapos na ng istorya sa barangay. Saludo kuya sa imo nay. Forte, ha? Ika ma'am, anong mambal mo kay nanay? Subong kay ti ara na gid in front of you nangayo siya patawad sa imo ma'am. Ako, gapasalamat man ko kay nangayo sa patawad. Pero ang hambal ko, sa part sa ngakon bana, kag sa akon, wala na ya chance nga magbalik kami sa normal. Kay tungod nga, na mo, nang as in nga, naglabot na bala sa annulment nga ginatawag. Uy, grabe, no? Kag ako, hindi nagid ko. Kay tungod sa amo ni nga chismis mo, sa wala sang kamatuuran, kag sa pag sugid-sugid sang kunano kag sa pag intraman sang iya nga pamilya as in kabudlay na si tulon sir kag ako mismo mag-give up na gid ko hindi na gid ko ya so ano kaya nga nagabot na sa punto nga ginasakit niya ko mo so di na ko na magtandog na lang no ano so kabay pa ang ining hitabo subong nga gabi magindalan ini una-una sa kay mister mo daw ay makoy naga-force no kay mister mo nga maghangpanay ka mo liwat nga kung ano nga sitwasyon sa pamilya nyo, maghirupay ka mo liwat. Kag kamo man, ma'am, sa dito sa imo kay mister mo, kag kamo mismo, no? Mag-uli-uli ay naging kamuda, no? Kag panason nyo tong tanan-tanan nga mga nagkalahinabo, kag mga istorya nga chulo-chismis nga ina, no? So, muna, di boy nas kag di boy nas, pagig ka ma'am, kaya siya mismo, nag-upod gid sa imo kalangayo, patawan on air. Liwat, ma'am, once again, kada mo sa komentar di subong nagalantaw sa ato no dirigin ho as in gakabasa ko di pero sige na lang again ma'am may mga pamilya maybe ni ma'am giniguro ang naga-chat diri sa aton sa mga gabi no ma'am mangayo kalat pasensya liwat isa na lang sa tanan nga pamilya ni Karen so kay Baxter kag sa pasamante napangayoan ko gina pasensya ang tanan ko nga kun ano man gid ang akon sala ginapangayuan ko na mapatawad niya ako sa sining nga tinion. Kabay pa nga sa inyo pamilya tanan
Kung ano man ang masala ko. Nang mapatawad nyo man ako. Hindi ko na hungod ang amo na mahambal ko sa imo nga ng asawa o kung sa pamilya niya. Bari pa nga naintindihan nyo man ko. Sige. Okay na, no? Okay na. Ma'am, okay ka na? Satisfied ka na, ma'am? Sa ginhambal ni ma'am? Oo, nang ako hindi man ko sila nga madumot mo. Kay titi pati mga bata ko. Actually, sir, sa matod lang, ang 3 ko ka bata, wala na yagabugno sa akon. Do ano kasakit sa isa kaginikanan. Nga wala sang pamatuod nga gahimo kasang malain ang kabataan mo, hindi magbugno sa imo. Tungod lang sa nga muna. Ti ako gusto ko nga maklear ang ngalan kuya mo. Kay nga ang pananaw sa akon sang tawo, malain ko nga malain ko nga klase sang tawo, kag malain nga klase sang iloy. Pero since ang gamay panayang kabataan ko, way na sila kaagi nga ginpabayaan kuya. Bisan ano kabudlay, bisan ano kabudlay sa sitwasyon ko. Ako ginayang gatipan sa kabataan ko. Sige. Ma'am, basi gusto ka man depende sa imo, kung gusto ka man magpangayo, although nga according to you, ay man ka may ginhimo nga malain, basi gusto mo magpangayo, patawad kay Mr. mo, mga kabataan mo, nagalantaw sila subong. Ako yan sa mga kabataan ko, isa lang yung mahambal ko. Kung nusgahan yung man kuya, nga malain ko nga iloy, okay lang na batunon ko. Ang importante, limpyo ang konsensya ko, ngaway ko sa may hinimuan, nga malain kag wala ko kamugin pabayaan. Kag sa bana ko naman, kung kapamati ka man, kung napati ka sa iban nga tao, kung napati ka man sa pamilya mo, nga malain ko nga klase sa asawa, ikaw na ang makasabat kay nga bisan ikaw nakasaksi, nga wala ko gahalin sa balay, kag wala ko gapuli, kagahon. Kag wala ko obra, ara lang ko na sa balay. Kung sino man yung tao nga gapakalain sa akon, iya na iya. Kaya nga, sir, sa tuod lang, ang mga tao, hindi ko man kontrolado ang pinsar mo. Sige. Kabay pa nga matapos na tanan subong, no? Kagpuli ka mo. Kabay pa, si Inday, hindi ko na pag-mention ang ngalan niya, no? Arisa, ton din nag-comment na di ban pagidiri. Hindi manggig kuya, no? Pero kabay pa, no? Inday, pagpuli daw sa inyo, may istoryahan nyo niliwat. Kay kamo, gods na kamo nga duway, no? Gods na kamo, no? Ang problem na lang kay Ma'am Karen Abi, ha? With your family Abi, no? Kay doon nagkuan gid kamo ya, no? As in nga naguba gid ya, sir. Tungod sa amo lang ni. Sige, nagamonitor si Inday subong. Depende sa inyo, pero ako okay naman nga maghirupay ka mo, no? Pero depende gyapon sa inyo. Why ko poder nga i-force ka mo, no? Kay ini private problem actually ini. Ngayon kay gusto nyo gid nga mo siniti, agin pabigyan gid ka mo para masanagan ka mo tanan-tanan. Okay na. Okay, para nga sir nga no, para bla mabalaan man sang bata ko. Kay syempre kung may ginhimo ko nga malain, hindi ko ya magatubang dire mo. Hindi ko ya magatubang para nga i-depend ang kaugalingon ko. Gusto ko ya pamatudan sa kabataan ko kag sa bana ko ya. Ngaway ko ya sa may ginhimo nga malain. Sige. Okay, dira na lang taas ta, no? Kay at least napabalon nyo na. Salamat, Ged. Basta may hambal pa kami. May hambal ka pa, ma'am? Tagaan na ka dyan. Okay, why naman? Sige. Ano ngalan ni mama mo, gani? Ni mama mo? Ari, di mo ano ngalan ni ma'am, gani? Yolanda Pasamante. Listener, gini sa Action Radio. Yes, listener sa Action Radio. Pagpuli nyo, mati na kamo sa Action Radio, pag mama nyo, ha? Pero may kuya sir pa mati. Sa imo kada gabi. Salamat, Ged. Sige. Ikaw pa gusto mo na miyaw, ma'am. Take your time. May itamyaw ka? May tamyaw. Sa apo ko lang tani. Sige. Hindi ka na mag-intra sa problema. Manamyaw ka lang niya. Manamyaw lang niya. Hindi na. Manamyaw. Go ahead, ma'am, sa imong tamyaw, ma'am. Ginatamyaw ko da nga ako nga mga miga sa Punta Playa, Si Alma da sa Punta Playa. Kag sa ako numagad, Michael, kag sa akon mga apo. Okay lang Nang kagsako numagad nga nag-obra sa City Hall si Joanne Lera Pasamante, si April Pasamante, si Ayan, ang gwapo ko nga bata nga si Jay. Salamat, ginakita ko ng akon idol. Thank you. Pero tagaan, magiging ko sang number, kay lawagon ko na on-air kung may ara na kami. Amon actually nga mo yung number, ara mo na siya. Pero tinakuha na siya na bagdaw na balda na siya. Salamat gid sa inyo, ha? Sige. Last 47. Dugay-dugay, stop lang, anay, ha? Action Firing Line.
Pero no, down lang anay, no? Pero tema ng programa, tano kay tanan-tanan dalalahig na di mo sa mga balita, kagano-ano pa parte. Anyway, salamat gid sila sa nga pagsalig diri sa Aksyon Radio. Ginhimo nila kitang tay-tay abi sa hangpanay liwat sa ila sila pamilya kabay pa nakabulig ini. Kag ibanda nga nagatsulo chismisa, i-zipper nyo ng mouth nyo, labi na gid ko makaguba ya sa relasyon sang pamilya, baw kasakit gid sina. Kung kaysa gani, ambal nila, once gani kuno nga naguba na, pwede mo na siya ya iuli liwat. Pero ang pagsalig do hindi na basta-basta nga masalig ka pa. Action Firing Line. Sakto man, no? Oo. Ambal niya para sa mga abyan, no? Mag-abyan gid kamo perte. Once nga gubon sang imo gani abyan ang inyong relasyon, mabudlay na ina nga dula. O, ang pagbalikay okay gid. Pero ang pagsalig budlay na siya nga balikon pa mga kaksyon. Action Firing Line. But naga-hope man ako nga maga-on air na ta. Oo, ko on air na. Naga-hope man ako nga paagi sini baw maghirupay gid kamo muna na pangabay ko si Madam M nga naga-monitor subong ang anak mo, no? Si Madam Inday M. Kamo na lang da istorya kung ano gid manti amo man lang aton nga pangabaya, no? Action Firing Line. May face mask gid sila nga tatlo isa-isa. May ara. Abay, kita, mahatag face mask sa ila. Okay, may dala ka mga face mask pa uli. No, may ara na da? Okay, sige. Okay, sige, ato na. Wala tulaton nyo lang kadali, ha? Sige. Sa 7:49, Action Radio, Philippine Standard Time. Pause lang ko for a while. Gamay lang gini katamang inuras. Pagbalik naton, upod ta na ang complainant against sa isa ka hepe sang hospital nga daw ginakontra man isang halos tanan diri sa Bacolod kag Negros Occidental ang iya siningat tag dumala or pagdumala sa sininga hospital. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon.
ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay at mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdali na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa aton mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan
sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Warden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:02 na kita. Aksyon Firing Line. Manamyaw kita na sa mga utod naton sining gabi si Madam Yarna David dambal niya. Good evening Sumbray nga hindi kamo on air how. Nakadeferensya nga amon sining transmitter dito sa Bago bangod sa
do pitik man lang to sang brownout gini kagina, no? Sige lang kay ginatingwaan namon nga subong nga gabi makabalik gid kami or buwas sa aga, no? Sige. Jerthel Humayaw naga-monitor man, Dieter Marfil ga pangapi subong. Salamat. Si Silbeth Yap, sakit na iya sa bana ang ginhimo mo pangguba sa pamilya. Ahay. Domingo Araman, ZT Alunan. Good evening, Sir Brian. Shout out lang kay Andrilyn Alunan. Ang apo ko sa Regent Alihis. Salamat, good Sir Brian. Vanessa Mayo, Merry Christmas man. Andro Mangilan Villarosa. Good evening, Sir Brian. Monitor lang ko di. Salamat. Jerry Azero Jr. naga-monitor man. Ako Maldita, good evening Sumbray and to all listener of Action Radio. Colonel Gail, good evening partner, mayo gid pamulsumogina. Sino gina-preparahan mo partner? Why sir, gaplo practice sir, dahil ko kumalo mag-uyat ka ano tong armas ginaman? 45 turo or 9mm ato katahom no, ka mag-unblas raw. Abi pa uyata ko desang imo nga armas bala sir. Si Magsi Panaga Salbio or Salibio Panuela naga-monitor man. Ferdinand Aguirre, good evening Sumbray, watching live here. Shout out lang sa mga kasilingan ta nga mga CCTV. Joke lang. Amo to kaina. Lilibeth Ninia, Beverly Acosta Pahutrao, good evening Sumbray. So sad na dula kamo sa amon radio. Buwas ma'am or karon na ginatinghuan gid sa aton nga mga engineers diri nga makabalik kita kay ambot nga ang tabo to kay na. Lilia Tato na raman naga-monitor sa Gardenville kono. Stay safe kamo tanan, God bless kamo mandira. Ana Mandri Gusrob, pag mabuka na ang relasyon hindi mo na iya mabalik just like before. Ang baso may litik na hindi ina magic pa ulit or ma-erase ang litik kag madako na lang ina dugang ya plastikanay na lang. Amo na gani ang pagsalig naguba. Pwede ka mo mag-ayuhay liwat pero ang pagsalig hindi nagid matarong pa, no? Si Gliezer Barcelona, Action Bright Time will heal everything. Yes, amo ginang ginapangamuyo naton. Dejen Jonah kanami isang topic subong haw. Kwanto subong Dr. Love? Dr. Love to tonight topic naton parti paghigugma relasyon sa magpamilya. Si Sir Alex Montesa, ang tinaga batok sa isig kapariho mo mas matalom pa sa double edge kuno sword nga ginagamit mo. Gusto na. Barcelona, good evening Sumbray. We're watching live at FB Happy watching Nanay Lydia Barcelona family. Cherry Duario Araman, Ana Mandri Gusrob, nanay, ang face mask mo cover your nose also to your own safety on both sides. Sige. Mika Baxter. Ay, okay. Amo ni gurong gina namin kay ina ahay. Kabay pa Mike, makakuan ka mo da ha? Ang istoryahanay ka mo da, depende sa inyo. Kristen Minies, Villalobos, Araman. Moyek Siaton, Dulaon, Guro Internet. Lydia Garcia or Gancia, wala Action Radio sa on-air how? Na-mention ko na. Okay, sige. Jocelyn Libon Dispo Haraman, Burley Gonzaga, ang internet ga igod man, gani man. Nonoy Arnel Aksomray watching here sa La Castiliana. John Sibalios, naga-monitor man, Sir Brian Morden in action. Go, go, go. Filimora Oliveros, good evening, Sumbray. Monitor lang ko diri sa Barangay Robles, La Castiliana. More power. Salamat. Hambal ni Mamika, ulihin na. Ahay. Grabe, no? JM Asdilio Banaa, good evening, Sumbrayan. More power and God bless. Dejan Jonah, Diyos na lang na bahala kung ano iya desisyon sa isa kag isa. Kay tanan, hindi perpekto sa kalibutan, forgive and forget. Si Jaime Manuka naman, naga-monitor man, wala ka mo sa on-air. Oo, gani. George Gargasiran, good evening, Sumbray. Local version sang Rafi Tulfo in action ba? Ay, sus ko. Merly Gonzaga, naga-monitor man, Cinema Tinion. Sige, ara sila sa aton nga live. Paki-share lang sa live naton para hindi malambot karon sang hindi malambutan karon sang program naton, malabot sa live naton. Sige, ara na saksyonan. Okay, ara na gali. Sige, pasensya gid ano. All right. Las 7 o las 8:07 na.
Sa aton nga linya mga kaaksyon, ari sa aton sini nga linya si Ma'am Mila mga kaaksyon Atienza, no? Ini siya amo ang tagreklamo, nag-file sang reklamo dito sa Office of the Ombudsman Visayas. Batok iya kay Dr. Julius Drilon, ang Chief of Hospital sang Regional Hospital nga nabase diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Kung ano ang iya sini nga reklamo, paano nag-umpisa ini, tanan pamatian ta kay Mamila, si Amila sini tiniyon. Online sa firing line. Hello ma'am, good evening dira sa imo. Sir, good evening. Good evening sa taga-Palamati po. Aha. Ma'am, live kita diri sa Action Radio Bacolod, ini sa Action Brian Morden sa Action Radio yes. Bacolod. Sir Brian, yes. Good evening. Yes, Happy ma'am. to hear from you. Yes, ma'am. And siguro gikamunuhan man gurong amon nga la sa Action Radio dira sa ospital, ma'am, no? Ma'am, empleyado ikaw sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Yes, ma'am. Action Radio. Aha. I am the nurse, 6, salary grade 22, assistant chief nurse. Assistant chief nurse. Civil service Position. Okay, sige. For how many years na ma'am nga naga-serbisyo kada sa Regional To be Hospital? exact, more than 6 years and about like 1 month. 6 years and 1 month. Okay. Ma'am, klaruhon ko lang, ikaw ang nag-complain against Dr. Julius Drilon, ang imo mismo nga Chief of Hospital. Yes, ma'am. Yes, sir. Din mo ni ma'am gin-address gani ma'am? Sa ombudsman sa Pomero sa kasi ang una nito nagreklamo to sa fact finding So ginsundan ko na lang and then ginfile ko ini sa Iloilo tapos gin-elevate nila sa Cebu and then I don't know what comes next basta may sulat ako halin sa kay Asek Dumama na he was asked to answer what the Ombudsman Visayas directed him to do. So he asked Dr. Drilon to answer in 10 days. That's all I know. Aha, sige. Amo na nga departamento sang aton sining hustisya sa gobyerno ang ginpadal-an na sining reklamo. Ma'am, ano gid ang pinakaunod sa affidavit mo kag reklamo against Doc Drilon? Yeah, harassment kasi bisan din nila ka masugata init ulo ya pwede ya ka birhon kag mga invective words tapos amo na abi ginpasakaan niya ko sinsang kaso nga illegal suspension pero gin-reverse ang civil service tapos inang damo siya ginhimo sa akon issued so many memos so many shokos kaya nabalaan niya nga ako ang nag-sign sa fact-finding nga ma-proceed diri sa Corazon Locsin. And I think they have a finding tantamount to varied cases. So, amo na nga daw akig na sa sakon. So, I am really suffering from too much harassment and then mga dami ko memos, dami ko shokos. So, tapos basta dami sa ginawa sa akin. So, what can I do but to answer? Ina harassment, ina nga case, ma'am, sa amo sa nga bagay. Personally, ginaamoya kasi na sa dalan mismo, in front of the public, sa mga kaupon mo da? Yes, sir. Ginapasipalahan, kumbaga, kung Ilonggo pa, ginapasipalahan? And, siguro dinaryo na sa hospital, pero sa akin hindi ko na mabaton inabalang daw ginapasakitan. Sa iba niya na-withdraw nila, sa iba niya ayaw nila ng gamo. Pero sir, kali sa buong buhay ko, sir, ko katilawin amo ko na sa nag-obra ko. So hindi ko na mabaton. Sir, kaya daw ay deserve na. Yes, kung isa harassment. Ano pag ma'am ang iban nga gin-file mo sa iya, ma'am? Kasi sir, ginpadala niya ko order November 3, 2017, deploying iligan sa November 4 to 15 as addendum nga ma-augment sang mga atuto sa ginpadala sa Department of Health. So, dalawa dapat ka doktor, duwa ka nurse. So, tama na to sila dapat nga numbers. Giniwi, agidugang niya pa ako. Tapos ang hindi ko, nag-decline ko, kaya mag-ulang ko nagwa sa hospital. I am very sick, I am PWD, I am a high risk to fall. Ginbiraya ko sa damo nga memo, damo explanation, kag ang akon nga mga diagnostic test, ang akon nga mga diagnosis ng doctor ko, ginpabalidate siya sa family physician, but sa hospital, but the family physician of the hospital,
cannot discount what the consultants from Makati Medical and KTI had seen in my diagnostic test. So this is really a proof of harassment, sir. Okay, isa gina sa madalom gid no nga Yes, sir, padala yung PWD at 60 years old. Pila ka na gani Nga ma'am? may ara naman, ha? Pila ka na gani ma'am? Liwat? 64 today. 64. Ng last November 27 po. Belated happy birthday, no? Thank you, sir. Yes, ma'am. So, aside sina, ma'am, nga personal mo yung experience against Dr. Drilon, ano ang pangkalahatan in general? Ano pagid ang reklamo ninyo, ikaw mismo, dira sa hospital against sa iya, ma'am? Attitude, how he deals with their subordinates, and I feel personally na nandiliit ako pag pinapagalitan ang mga tao, mga professional consultant at that, ginabira niya. Kaya I feel awkward. Kaya I've never seen that before way back in my working time with in Manila, like in Makati Med and in KTI. Aside sa imo, ma'am, may nakitaan ka na nga ina ba lang daw involved gid ya sa mga bantay sang pasyente, ang pasyente mismo ang pagdumana ni doktor. Yes, sir, kasi mag-arounds ko permis sa hospital bisan ginkuha ko sa akong gidya nga function stipulated and mandated with the civil service, pero I have to comply kay boss siya. But I don't think so. I can be stopped working on addendum na nag-rounds ko sa pasyente, pamangkot ko ang akong mga bantay, kung ano ila concern, I address it and I facilitate it. I consider situation and my heart bleeds. Okay, I feel wala sa may mareklamuhan. Ang pinaka-resentment ko na ang pati pari nagtawag na sa isa ka station sa radio, hindi ko matandaan, nga nagareklamo, tapos he had no way na na-satisfy sa unang sagot ang reklamo. Gid daw wala lang ito natabo. Kagwaay gito yung sabat. Yes, oo. So meaning na saksihan mo gini ma'am, ang like for example, ang mga pasyente na subong nga wala bantay kung kaysa nagakahulog na sa katrida, wala ginatipan maayo. Sang bag-o ko nagreklamo, sir, amo na natabo nga ayon sa mga bantay na storya ko nga nahulog ila pasyente, tapos may picture ako nga pasyente nahulog, nga gin-forward lang gani sa akon. Nga ang guyay na black eye, bilog ka guyang. Nang naluig ko sa pasyente, kay balaan mo sang gaubra ko, I have compassion in my work. Tapos nagagalain ang buot ko nga ang pasyente maamo sina. And I do not take it against the nurses as well. Kaya ang mga bantay sa pasyente, hindi lang physical, kundi psycho-emotional. They need a relative to comfort them, for reassurance. They don't nalainan lang kung pamatyag sina. Then, kung ang statement ng hospital policy is about the cross-infection, remember, ang cross-infection hindi lang naghalin sa relatives. Naghalin man sa mga doctors, naghalin man sa ibang sources, pero may paraan ina dapat. Kung hindi isla dapat pagpabayaan nga waigit sang bantay. Kay ang iba nabalaan na lang nila patay na, tapos hindi isla maris ka agad. So amot kaglabian pa ako magpuli ko kisa agabin na makita ko pasyente gatulog sa pavement. So mahidi ako, tapos sa inyong radyo magwalwal na gani parte sa ang kapitan sang Barangay 18 nga magreklamo si Miss Madeline Diaz na ginafeed niyang tao. Daan ang naluoy ko, hindi ko kabalo kung anong himuon ko sa ila nga may maara ko mabulig, pero alam mo sir, dapat nahuya ko sa lawas kung mag-amo man sina, pero in behalf of the patient, I have to give my share as a patient's advocate. Yun lang po. Okay, kay pag-insindi ko daw inabalang nga nakitaan mo gid ang sitwasyon dira kag ano ini may mga nag-resign na dira nga mga pediatric tawag sito gani ma'am, anong may mga tatlo nga nag-resign psychiatric ward yun siguro sir, sabay-sabay ko lang nag-resign, hindi ko lang alam ang rason, pero alam ko na bakit yan ang position sa pediatric na wala sang consultant, iyon lang alam ko. Pila magambal ka sabay-sabay, pila ma'am, 2, 3, 4? Uy, tatlo. Psychiatric na ma'am, no? Oo, may mental health unit kami, sir. Sa pedya, pagid no may ara man mga nagre-resign dira. Ang pagkabalo ko, sir, pediatric surgeon yun, sir, pero wagi ko kabalo ko nga. Anong rason? Basta may ara lang nagre-resign.
Opo. Aha, may iban pa gid nga mga doktor mano nga mga importante gid nga ginauyatan na nagre-resign man to sila ma'am, no? Like at the CBS, si Dr. Manlapaw nag-resign for what reason I don't really know. Yes, maintindihan nato nina no kay tila resignation. Pero sa mention mo nagre-resign ini mga doctors naton dira ini mga tao kinahanglanon sa hospital ti kunwaay na ni sila. Anong status subong niya sa hospital da ma'am paglantaw mo ma'am? May nagagino I cannot speak because I do not really answer hospital concern. I just only want to answer about my personal standpoint. Aha. Pero ti ma'am yes maintindihan ko situation mo. Pero ano man da ma'am, kumusta ang mga pasyente naton ma'am? Jutay na lang gali ulo atipan da sila plus nga way pagid ang ila pamilya ti anong kaluluoy gid sa gali no? Hindi kasi sikap man ang mga staff na tulungan sila. At their end, they really strive hard. And it is not fair nga balong ko ay gisla ginaasikaso. But then, sometimes our best is not the best para sa pasyente kaya hindi mapang-abot. Pero, ang hindi lang ma-provide talaga sang nurse, ang psycho-emotional, psycho-social, spiritual needs, nga ang dying patient, kailangan may mag-comfort sila, may magkapot sa kamot nila nga bago mapatay. Mga mo lang na psycho-emotional. Ay, see, gani. Psycho-spiritual, psycho-emotional, mga mo sila. Pero, sa ako na nursing standpoint, amo ginang kinanglan sa pasyente nga comfort. Within fact, sa Amerika gani, ayon sa amon nga Critical Care Nurse Association, may naginatawag na sa amon nga culture shift kasi una sa Amerika, ang nagasulod lang talaga, nurse, bawal sila, visiting hours lang ngayon, in-encourage nila ang relatives that has to be with the patient to aid. Kasi ang hambal nila na ang healing ng pasyente should be a combination of management and the relative has the right to participate in the management of care. Mga amo na pagkaintindi ko. Yes, amo gid man na dapat ano. Pero ma'am inang dugay kada sa ini nga hospital do subong lagi ni na practice iya no sa idalom sang ini nga tagdumalahan nga wala sang bantay ang pasyente, hindi ka makapasulod sa pagkaon mo nga plastic ang ginasudlan. Daw mo sina amo na isa sa una sa lain sa buot ko kay damo gutom, tapos ang mga pagkaon ginabilin sa sagwa, tapos sa kalapanos, tapos ng happy ang bantay nga gidala sa pagkaon, tapos hindi ka sulod. I tried for help through my prayers. Nagreklamo ako way man nasagutan sa Department of Health. Way naman ko to gani nagmind, way na gani ko nagsilinga pa ko, way nagig ko nakikikos lang ko until sa tatay nga balaan ko may nahulog. But you know, these are a serious complaints that I think this is a part of the Bill of Rights that the patient must be attended to because it is our lawful and moral obligation to support patients' needs. Yes. Ako nag-congratulate kid sa imo ma'am na sa so I don't get you here. Yes, kay nag-fight ka regarding sini and then may mga utod naton sa Guadi porti nakasakit sa ila balatyagon pero wala sila blasang inablang kusog kag ipakigbato ang ining sitwasyon subong bilang. See, sir, what can you expect from the patient class XYZ? Alam mo sir, alam mo kadamo-damo gid ko sir nga ginaintindi sa sagwa. Sometimes I'm really nang di ko gusto sa palipabugal ni no. Kahit ang personal ko nga kwarta ko man so may ara ko jutay nga barya. Di amo na ginaabot ko sa ila kay I don't have money but I'm not poor. Yes. Yes, tsakto gina. Way ta kwarta pero hindi man ta mo na gid kapigado, no? Daw mo sinabala. No, I don't have money but I am not poor. Yes. Okay, lain na pag-intindi ko. Ano ma'am, inang subong kumusta ka na iya ma'am ya? Ang imo sining status na subong miya. Kay nag-file ka sang case nga mo sini. Ang status ko lin sang natabo ato sang 2015 at sa subong that is the vow of Dr. Dillon. Anyone who is against him will have a miserable life. So awa ng Diyos, marami ko memo, marami ko syokos. So ang akong expertise subong answering memos and syokos. So ining complaint so ma'am ano na ning nadangtan subong ma'am may ara na sang maayong nga resulta ini? Ate, hindi ko pagid mahambal na sir kay tiway pa siya kasabati. He has 10 days to answer. And then this is only the particular issue nga dapat si Sabton, I think. And there are other issues that he must answer that in a due time kasi alam ko, pagkabalo ko, pag
gintuan ako sa ombudsman, amo na is explanation sa akon, but I'm not really too clear what's gonna happen next. Okay, basta ang ombudsman nagpapanaog na sang info abi nga dapat magsabat si Doc Drilon within 10 days. Yes, ma'am. Abi Yes, sir. apan receipt guro sang kwan i-receive sining kwan abi dokumento ma'am damo sina no. Oo, sir. Sige. Ma'am, salamat gid sa ibang nga time. Unless Wala sa ano man. Nga kung sir no, hindi ko ni gusto ang amo sini nga event matabo. But you know, in the plight of the patient, in the situation of the patient that nobody cares for them, tapos saya mga patient sa advocate, tapos ara ko gapangamuyo ko sa ila kag sa hospital nga hindi lang tani madoktan sang COVID ang mga empleyado. I have a very compassion to every employers and every patient and patients-related others. Kasi ako mag-ground, sir, bisan gapaligo ang pasyente tayo, sir, ako yan, sir, nagahuga sa ila, sir, mismo. Makita ko sa tao kung kabalo ko mag-usra. Ako gasaksyon, ako gatinlo sa ila, sir. Pagkita na nila, igambal sila, ma'am, hindi ka huluya sa mo now, I am still a nurse. Because, sir, pagsulod ko dahil, sir, may qualifications ko, sa agi ko ya, sir, sa clinical area. Hindi ko ya, sir, nga nagpungko lang ko dahil nagsulod lang ko ya from school to the hospital. Ako ya, sir, halindi ko ya, sir, sa minimum low profile bedside care nurse. I am an nurse intensivist. I have 3 direct open heart. I have took a step-down care. Nakalaga ko ng bone marrow transplant, liver transplant. Kag-train ako sa burn. And I am always living in the ICU sang ako nga time. Okay. So this is now my time to give back to the God what I have earned in my skills to offer for the less fortunate. Yes, oo. Pag syempre ang akon pag intended dira ang mga nurses ma'am under sa hindi ko ta mabatian, sir. Subong yung ma'am, batian mo ko ma'am. Subong. Hindi na, sir, Mayo. Nadula kita. Dalagid lang. Come again, sir, please. Subong ma'am, batian mo ko ma'am. Subong ma'am. Hello? Ano po? Hello ma'am. Hindi pag ko, sir, kabati, sir. Sige, i-check anay natin bing linya liwat. Okay na. Ara na ma'am. Okay, sige. Okay. Ma'am, ano man wala man ma'am sa mga nurses nga sigurado ko ano man may nagreklamo na da sa ilang nga trabaho subong nga tani sila ma-serve lang, maghatag bulong, mahatag sa kung anong kinahanglan sa pasyente. May nagreklamo kasi ang division of labor may partiality, may favoritism, may mga amusina, may ara na dimensions of quality, kag mga 5 rights in delegation. I don't think so the people doing the job is familiar with it. So, amo na ang problema kasi amo na nag-shortage ang functions ng nurse or ang mga nurse nga capacity nila working in clinical kakapo sa ilang staffing patterns or staffing mechanisms sa area. Take isa akong maduktan ng isa, sabay-sabay maduktan. Kaya ang ma-importante nga tao, way nagaman sa area. Amo lang na nakita ko. I see. Okay, isang nagligal ko din nagtribukaho gini ma'am yang pag first 1 week gito nga dinig start ang mga tao nga bantay sa pasyente sa guwa nag-interview ako DOH. And according to DOH man sa Region 6 nga amo na ang practice sa iban nga pungsod wala bantay ang pasyente sa iba nga pamilya. Nag-skip na ngayon. That is not a true statement. And now, bakit sila ngayon nag-amend sa ila policy? Inulat pa nga may mahulog nga pasyente, kag ma-injure nga pasyente. Gani, mano. And dapat sa isa pa lang ka-pasyente na hulog, it was already a state of alarm that something has to be done. Why wait until nearly 20 patients had followed from bed? Yes, oo. Temo tong hambal ko gani kon sundon tang practice sa iban nga pungsod nga adamo kita nurses di kag caregiver nga makabantay sa mga pasyente ta isa-isa di bala ma'am no? Chak tuman. daw take may pasanong dumabala kung sino gina-cater namon, sir. Yes. Oo, amo na gani. Amo na, sir, hindi ko maintindihan. But, you know, I beg to disagree what the standards of other hospitals, but we will see and focus only the need of our hospital. The need for having a watcher at bedside is important
for the patient's safety. Aha. Siguro tani mawatsagan niya man no ang ginmention mo kay na nga pagwa mo da sa hospital makitaan mo mga bantay sa pasyente nagadugo ang dughan mo gasakit ang balatsagon mo. Yes. Oo. Way ko kabalo ko sir kung paano ko sa pakanon sir kay way mo ko kwarta nga damo sir para ma-afford ko sila i-cater. Kasi sir kanuigid sa kay isla kwarta sir andin pa sila sa mga bukid. Correct nga ma'am. Di na ano ko nanay na ko tapos makatun sa suportahan kag mapili ka sulod. You know what, awayo nilang guardian. I told them, you can't fight that guard. I will protect the interest of the guard. They're just following orders. So they are not in the position to do anything. Otherwise, they will be fired. Yes, correct yun na. Amo lang ng akon, sir. Ang nurses wala man mahimo. Tanan gid sir, why man mahimo. Sa pag gusto ni Dr. Dillon. Aha. Ma'am, why gid na mahimo? Yes, ma'am. Kasi ang DOH, hindi ko alam kung ano ila stand. Maybe kontento sila, pero I do not know if they knew what's happening in the area, o ano ang tabo sila. Then I cannot speak in their behalf. But I know if I am speaking in behalf of the relatives and the need for the patient as a patient's advocate, as a nurse. Oh, anyways, thank you gid ma'am ano kay timayara pa sang kaangay sa imo nga naga-advokasya sa mga pasyente naton. Kay mas nahibalaan yung life sang pasyente guro ikumpara sa mga ara sa babaw nga nagapululongko na kay kamo nagaatubang sila sa matag adlaw na tanan. Yes. Asubo igan sa nasubuan mo ko sir pero wala man kami mo kay ti tanan man kami hadlok kami kay Dr. Dillon hadlok ko ya hadlok ko na siya kag gahurog ko na makita siya. Ay gali ka ma'am. Hadlok na siya. Kadako dan siya ma'am no? Kadako pa nga. Hadlok ko na makita ko na sa gahurog ko ya. May baga nila lugaluspad may alaga ni ginambal sa nabipong gani. Purti man nga experience nyo da sa ospital. Hello, sir? Oh, yes, ma'am. So, ang ospital sa ma'am si Dr. Dillon Gyapon. Why siya man Gyapon? Siya Gyapon. So, anong ginalauman mo, ma'am, sa imo sining ginfile nga kaso? Anong ginalauman mo sinipla ka? I will just wait for the justice to happen. I cannot preempt and I don't want to say anything, but it's a good opportunity that kung mabatian ako sang relative, may isa ka tao nga nakaintindi na ginbatyag ang ilang sitwasyon. That's all. I am happy. I'm happy and pasalamat ko sang access nyo ginatag. Parang batyagan nila nga I am with them. Yes, kag may nurse gali, kag may mga hospital personnel dire nga nagalain ang buot sa sitwasyon sa mga katawhan nyari nagahanglan. Kag wala gid mahimo. Hadlok sir, hadlok man ko gani sir, pag galing kay kamo man nagpaisog sa akon Hindi, this is for the public, ma'am. This is the service nga gusto naton mahitabo for the public. I am pretty sure nga naga-monitor sa aton tonight. May namo nga may hambal nga ay salamat makapalityon na ta sini, no? So amo na. Sino sini? Mga listeners ta. Bakulenyos, I'm sorry that you were not happy sa nandatabo. But you know, I tried my best to fight for your rights as a relative and as a patient kinakaagi. Masang discomfort sa mga feeling nga hindi namin. I'm sorry. But I would like to say it to you nga I had been doing my task pero kadamo na ko natabo nga ginabira ako todo, but yet I'm still here. Salamat sa Dios nga amo sila gakurog ko sir pero gabato ko sir nga waway kusog. Yes, amo tong mention ko bag-ula nga damo nalipay nga may nagwa nga kaangay sa imo ma'am kag napakigbato sa sini nga sitwasyon subong. Amo na buot sa inyo nila. So hindi mo ko sir mambal sir nga bato ni Sir Gambal ang kuguro sir nga gusto ko lang mabatian. Di go why mo ko sir gabato kay sir? Hadlo ko daya kay sir? Namin nga pagbato bala paagi sa pag-file sang kaso, paagi sa mga legal nga pag kay agrabyado naman ko sir kay base ba sir makuha ang cobra ya blasa nga hindi ko kasabat kasi sinara ko sa right side right ara sa ako diretso. Si Budlay man sir nga guba ngalan ko sir. I am into career anymore. I am into character. Yes, correct. But tigulang na ko sir, 64 years old na ko. Hindi na sa ginabuhi ko sa pamilya ko sir, pero dako gabulig. Ang ginahatag ni Dr. Dillon sa akong obra, kaya gina-appreciate ko nga invite niya ko ma-practice dira, kay siya ginada-encourage, kahit tungod maninon at sa bata ko, gina-respetal ko ginang relasyon ko sa iya.
kay nadlok makutan ni maglain ang iya buot sa akon. I'm grateful to him. I want to tell him that way. And I'm not ashamed to tell the world. Kabay pa. Grateful ako sa iya. Ang aton sining interview ya tonight kag imo sining pag-file sang kaso against sa iya ya. Hindi pa niya kay kun ano gidyang ang aton diri gusto ipagwa ta man lang matudton nga istorya diri mo. Hindi ti magpangaway man mo. Ang aton ang istorya lang pabulig sa tawo ti hindi ta man matago guro ma'am ang sitwasyon sa mga utod ta dis Bacolod kag Negros. Salamat sa Dios. Yes, Salamat sa Dios nga everything went clear and everything has found meaning para sa tao nga nabatian sila. Yes. Kasi nung nabatian kong pare nga nagahambal, kalain-lain sa buot ko, nga pare pa nakiusap ha, pare. Yes. But I know Dr. Dillon is not a Catholic. Okay. Galing kiti way man gamater giniguro sa religion. All of this guro nagamater ini siya sa kung paano kita magbulig sa isig katawo naton, no? Yeah, agree, but Yes. nung nakiusap ang pare kasi parang hindi siya natagaan sang sagot from the point of view sa pare kung tagaan man sila sang way nga na-explain sa ang pare ko nga ang blado ay man to sa akong nabatian nga may sabat basi may namambal mga sabat pero basi way ko lang mabalaan so I stand corrected on that. Kag kon isipon ta daw gid guro kay still the same ang situation da subong kag ang status da nga wala bantay wala gid may nagliwat meaning wala gid to sang sabat nga tarong ang ginayo ni Father Guro damo sila. Yan, but now nag-amend sila may araan naman bantay pero pwede manggali nga kinanggan dito nag-agyan sa mga iban baga kinanglan gid may mahulog anay may mabiktima may ma-injure bago na sa na-amend. One event could be enough to make amendments of the policy because every policy what I learned what I know what I learned from my experience that a policy must be directed towards the patient focus and patient safety. Yes. Hindi ko may board na ma'am no nga naga-meeting regarding sa mga rules and regulations sa hospital. May board. May mga board of directors. No, they call it mga ano na sila, but way ko da kabalo ko nang tawag sa ila, sir. I'm sorry. Pero basta way ko na nila, sir, gina-involved. Okay. Hindi ko involved, way gali ko intra sa meeting, way ko na nila pintra. Way ko na yan. Kung mag-intra ko sa meeting, hambal sa ako ni Miss Marshall, kasuhan niya ko ng out on post. Kay kuan ka man, anyways, ilan na yan. Pero kapag lantaw ko, assistant chief of... sir? Kung isipon, tagi, dapat may participation man ka mo, kay kadako sang ranggo mo da sa hospital. May mga... may mo ko, kung hindi na-restrict ko, sir, I cannot go against what Dr. Dillon demanded me to do or directed me to do. I have to follow. Yes. Kabay pa, ining interview naton makalambot kay Doc Dillon, kabakabulig man pa ino-ino sa iya, kag magtadlong na nadang hospital. No? Kaya nakit-an ta may aragin man sang hindi amoma. May gakatabokin man. Pero ngayon may pasyente, may bantay naman. May nakabalik na ginan. Pero case-to-case basis. Ano magambal kita case-to-case? Ano nga sa isang sakit lang, ma'am, ang pwede mabantayan? Or maybe mga hyperactive patients, restless patients, dying patients, patients on, depende sa assessment ng doktor po. So hindi totally 100% nga bisan ano nga sa isang sakit pwede mabantayan one person, one patient. Correct. Correct. Pero kumusta ang COVID sa bumamhaw? Daway naman guro do tauhay na ginman katama. Although hindi ta dapat mangin complacent, no? Sir, hindi ko sir mag-speak in behalf of the hospital status about the COVID patients and other cases in the hospital. I want to tell the listeners na ang tanan nga tao must remain vigilant, must remain in their good practice in their distancing, mask, and hand washing. So that is all I can say. Sige. Ma'am, basi may ara kapag gusto ihambal nga way ko na pamangkot sa imo, ilabi na gid sa mga listeners naton. Subong go ahead ma'am before kita mag-end up sining interview. Okay. I just want to ask the support of the people through the prayers. Yeah. Everything will be listed to God nga ang cry nila sa ilang need masabat ang mahal nga Diyos kag I feel they deserve the best as a patient lalo na naka-crisis sila kinanglan man sila naton batsyagon so
kabay pa nga si Dr. Dillon, mabatsyagan niya man ang mga cry ng patients, kag ang tanan niya bagay may paraan pag ikaw gusto magbulig. Yes, correct gina. Kung gusto mo, may paraan nga matabo gid, no? Para sa kayuhan. Yes, sir. Ma'am, kakabay pa, hindi lang yung katapusan nga interview. May next pagigita nga kung ano nga pwede na ton palabot sa publiko. Thank you so much sa mo sa time nga paghatag diri sa Aksyon Radio Bacolod. Mabuhay ka, ma'am. My pleasure, and I thank God because you are so active, you are so vigilant, and you accompanied me to the right journey. And I hope you will never leave us alone, leave me alone in this difficult time. Yes, magbinuligay kita, ma'am, para sa kayuhan nato na, para sa publiko. Yes, ma'am. Napakamaraming salamat po sa inyo. Keep safe and Godspeed. Yes, ikaw man, ma'am. God bless, ma'am. Good night, ma'am. Thank you. Mabuhay ka, ma'am. Action Firing Line. Si Ma'am Mila Atienza, amo ni siyang Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital Assistant Chief Nurse mga kaksyon nga nag-file sang case against iya kay Dr. Julius Drilon. Action Firing Line. Ang Chief of Hospital mga kaksyon, no? Ang gin-file ya diri nga kaso amo ni ang kaso iya, no? Actually ang kwan ang nabutang diri ang si Dr. Drilon na ginhatagan sa napulo kadlaw nga magsabat sa complaint filed against sa Milagros Atienza, Assistant Chief Nurse of Clinical Service of the facility mga kaksyon, ano? Ang iya sining affidavit over alleged nga abuse of authority, grave misconduct and harassment filed against the hospital chief dito sa Office of the Ombudsman Visayas mga kaksyon. Action Firing Line. Batian nyo man to sa interview naton ang ining si Ma'am Atienza pagid ganiyo, ang nurse nga ini, patient advocate pagid saya. Meaning, kung ikaw isa ka naga-advokasya sa mga pasyente, palangga niya ang mga pasyente. Action Firing Line. Kag iya nakitaan ang sitwasyon sang pasyente nga nagakalahulog dira sa Katri sa hospital kay nga wala sang bantay. Action Firing Line. Tindi man na guro matago sa aton for how many months ago, no? Nga nakaligad. Grabe nga interviewhanay naton di Aksyon Radio sa mga bantay sang pasyente, nagapamuyayaw, may nagapinangakig, may ara sang nakahambal sang pamahog against the chief of hospital bangod sa kasakit sang ila sinibatyagan. Action Firing Line. May ara tuya gani nga na hospital, hindi kasulod. Gintawgan na lang sila nga ang ila sining hospital o kanila nga pasyente patay na, kag kulwaon na lang sa morgue. Action Firing Line. Tiway ito sila sa sulod. Kay ari di sila yung nagahililigda sa kilid sang Dalan Lacson. And may lang gani kami mga maayo nga kabubuton, nga mga utod naton like Barangay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18. Atubang ginadira sa entrance ng hospital nga amo iya nagakulkol sa sini nga mga tao nga makahatag sang panihapon, paniaga, paniudto kag gamay nga tululugan. Action Firing Line. Nagmeeting iya ang mga alkalde diri sa Negros Occidental labi na gid sa mga munisipalidad. Nagmeeting sila nga maka-rent sang puloy-an nga pwede tulugan sang mga tag-iya sang bantay o kon bantay sang pasyente. For a while, waiting for the call of the hospital nga pwede sila to kasulod or call sa hospital nga patay na pasyente nila. Action Firing Line. Amo na iya kasakit yang gindulot iya sang hepe sang hospital mo. Ti according sa ila to ya rules and regulations. Ginpatuman ini just because of COVID-19 precautions. Nga kuno para basi pa lang ang ining mga pamilya sang pasyente nga nagagwa kag sulod sa hospital basi makadala sila sang ining virus kasi COVID-19. Action Firing Line. Kag ginatawag lang sila kung may kinahanglan ang ila sini pasyente. Na damo na bla kay daw ka overcrowded na gurong hospital, damo nagiguro tawo, damo pasyente. Damo na nga ginhimuan ini sang pagsulundan. Action Firing Line. May ginbulig man diring syudad nga himo balay-balay da butang sa mga folding bed, donate sa mapagkaon. May mga non-government organizations o kon NGOs mga kaksyon nga nagahapit na kag nagabilin sa pagkaon para sa mga kaluluoy sa pagkasakit sa dughan.
kung inyo makitaan to mga videos namon before mga kaksyon dira sa tubang sa ospital nga ini. Action Firing Line. Interview kita sa DOH dito sa Region 6. Siya kaya mo ng practice na ton, practice ya sa iban nga pungsod gani. Wala bantay ang pasyente. Ang iban gani ginabilin lang ng pasyente da pulis la sila balay. Kay may trabaho sila. Tidire sa Pilipinas, amo gid man na kuno yang practice dapat nga wala bantay ang pasyente. Pero may ara kita sang human consideration. Since then, may ara ya bantay pasyente ta isa, duha, ibang ganit, tatlo pagid labi na gid sa mga private hospitals. Action Firing Line. Ti sa pampubliko, hindi man naton manigar kagi man ta na pa hospital pamilya ta sa una sa mga pampubliko nga hospital. Ti kasulod ka man lang ya isa, duha. Puli ka lang ya kon gabi na dapat isa lang gid bantay o pwede duha kawat-kawat ka mo dabi kiti. Ang Pinoy, grabe magpalangga sa pamilya ya mo. Action Firing Line. Tiya mo na. So nakibot ang kadamaan nga aginhimo to ni Drilon diriyo. Bangod sang COVID nga ini, na? Ti sumigabong tiyang balita. Ara imo ya kritisismo ya sa mga tao hindi hamak. Action Firing Line. May ara to nagahilibion. May nakahambal na lang gani nga umandam lang ko na matabo sa pasyente niya. Kag nakahambal nga grabe kasakit sang iya ginahimo. Tamo na bla? Tawgon ka kung may kinahanglan na pasyente mo tos babaw. Te, konsundon tang iban nga pungsod, nga dito iya nagadululoble to yung ilang mga nurses to. Ang mga nurses naton dis Pilipinas, ginapang-hire na nila to para matipanan ng ilang pasyente, one patient, one nurse, or one caregiver. Amo nang ginahibok tiyo sa mga hospital, public man o kon pampribado. Action Firing Line. Tinito yung gusto lulubra tong kwarta nila. Nan, lagko pa to sweldo sa mga nurses dito. Tidiri sa aton, pila lang kabilog nurse sa hospital nga ina, pagkatapos, ang pasyente na nagapanglalapaw, pagkatapos, kuhaan mo ya bantay nga mo ng, kumbaga do assistant nurse na sila da sa mga nurses manda. Action Firing Line. Ini mga bantay sang pasyente para may maatipan da. O, te ayhan matipanan sa pila kabilog lang nurse naton dis Pilipinas, di kay kadyutay sa mga nurses naton. Ang iban nga nurse na nagaugtas na nagrudo ka namin, nagrulayas sa hospital o galing ginaugtom na lang kay paglayas na sila, din sila makadto dayon. Action Firing Line. Labi na gid subong nga ang iban nga mga hospital way nagabaton gani nga mga nurse kay subong kiti do kapigado sa sitwasyon bangod sining pandemya nga ini. Ti mahalin ka na lang, mahalin ka pa dati. Atubangon mong realidad no? Ikaw na painom bulong, ikaw na kwa BP da, ikaw kwa da kung nagahilanat da, ikaw pa da uli da o kung mapaihi sa pasyente, ikaw nga nurse nga ina. O, kung isipon, tagiti sobra na nakatama sa ila sila nga trabaho. Action Firing Line. Di ba la? Pero nice kay nabatian da sa mga gabi nga may ara na sang amendments ang ini nga pagsulundan. Dira, aksyonan, batian mo to? May amendments na ang pagsulundan sa hospital sa mga bantay sang pasyente. Action Firing Line. According kay Madam Atienza, nga gina-assist action an sang nurse kag doktor ang balatian sang pasyente. Kon ini siya bala, kinahanglan nga pabantayan sang iya pamilya o kon hindi, mga kaksyon. Action Firing Line. Kon dying patient ka na, inam tagumatayon ka na bla? Amo na, no? Tagumatayon ka na, hindi ka nakagiho, hindi ka nakanganga sang baba mo, hindi ka nakagios, pabutangan ka nila bantay da, kay basi madido ka da. Action Firing Line. Pero kung ikaw nga pasyente nga okay pa man pamatsyag mo, do pwede pa man ka basketball da sulod sa ospital, o way ka lang anaya bantay, ikaw lang da isa sa kabuhi mo da. Action Firing Line. Amo nang ginpalayag ni Ma'am Atienza, subong tikita mo, nagwa na nigaling nga amendment sa ila rules and regulations na way ginit kamaan yung publiko kay doon di mas lakbalo magpanugid sa katapo sa media. Action Firing Line. Nga katapos sa media, mao nang pinaka-resource o kon pinaka-source rather sang publiko nga makabalo sa mga information kung anong kakatabo sa palibot. Action Firing Line. Anyways, no, gaamat-amat nga gakahatagan sang hustisya ang ining inhuman nga kahimuan dira sa nasambit iya nga hospital, mga kaksyon. Action Firing Line. Amo ng sitwasyon da, nangindalan ining si nanay o si Madam Milagros Atienza nga nabukaran tanan-tanan kadamo nagli sa mga surgeon section an
kadamo nagali sa mga sapidjada, mga psychiatric, dira kung ano pa to nga mga doctors nga nagli-resign dahil sa ospital nga ini, bangod sa amo ni nga sitwasyon, guro way man kabalo si Madam Atienza kung ano ginang rason sa ila pag-resign, we don't know kung ano ginman. Gali kiti daw ka time limit, daw ka gasibo bla sa sitwasyon subong. Action firing line. Nga amo sina. So hulat-hulaton tani, boss, try naton nga malabot ang Department of Health Region 6. Kung ano ang ila sining kung gina-investigahan kita, ti dapat may araanay for the meantime nga suspension sige, action an. I-check tabing patrol actionan kay may ara kita sang plus report abi. Ang patrol na to. Action firing line. Okay, dali gid lang kay may ara sang plus report ang aton sining patrol ano ni may patay kuno ni sapwan na tiruhan. Ano nga sitwasyon? O tulaton to si action dyan sa sining nga mga tinion. Okay na actionan? Okay na? Okay di lang. Okay lang. Dili lot-laton aton ano na lot-laton aton sining mga tinion. Last 8:48 mga kaksyon sa aton sining nga pagpangalagad. Sa mga nagalantaw na sa aton live, Cinema Tinion, salamat gid sa inyo, no? Wagi ka mo nagdula, apisar nga wala kami sang on-air subong, pero sa live nga duloble man kamo gyapon. Si Preacher Sims Takaysin Labrado, may aksidente, may natabo. Okay, sige, salamat gid. Amo na ni siya, no? Si, okay, ara na? Okay, arin ang aton sining nga patrol sa Cinema Tinion, mga kaksyon. Action dyan, may gabi. Action Braya, inisyal nga informasyon nga itong nga nabaton diri mismo gikan sa lugar sa aksidente nga nagtuntad sining nga gabi sa may taytay nga takop sang medalya sa may barangay Panoconsulat sa Bacolod. Actually, daw halos tabok din lamang ini sa Medalya Integrated School Dalan Araneta. Inisyal ning lalaki, wala na sang kabuhi matapos ini sa Action Braya ang naksidente. Siya ginamaneho nga motorsiklo, no? Siya single nga motor nga may plate number Action Braya GA 46540. Ang motor nagaduag sang pula, ining lalaki ti ara sa tupad sang iya motorsiklo, nagkayaon Action Braya kag sining nga matringon din tabunan na sang itom nga plastic bag. Ang lawas dili kay ti pasensya sa tumakaksyon pero ang dugo nagatagas bla kag diri lakpadris dalan ang dugo pagkasoy yung pangtabunan na lamang sang balas mga kaksyon, no? Action dyan. Leko ba check sa motor, anay ngalan sa motor, be kami daw kilala tani motor man, kabay papalayo lang. Kawasaki red. Pula ni? Pula Action Braya. Sige pa yun. Actually, ari naman din nga mata niya, ari ding iyang asawa, sining mga tinion, doon may ginasulat ini sa Action na Brian sa isa kapatid, ang iyaman mismo nga mga himata man, no? Inisal na itong informasyon nga nabaton diri sa area gid man mismo sining gabi. Ini nga person na halin sa may Downtown area, but silingon from Metro Bacolod, papuli na sa south direction sa syudad ang iya ginausoy from north going to south. Sa ginaligar, doon nagbunggo, ini tinublas may gutter, lumumpat ang kinamayan nga musulsiklo Action Braya, nagsudsod, tutog, diri sa naglabot sa atubang mismo man sa mga diri no sa lapit mismo sa may taytay sa Medalya Action Braya. Ginagset naton ang aton nga mga kapulisan kung may mga additional information kay ining persona ginaligar do yara sa influensya sa mga kaulubog na ilimnon kay may upod pa rin sa Action Braya ni kuno nga upod ya idom ari diri sa may lugar sining gabi Action Braya. I-check na ito nabi kung may inisal na ngalan ng aton kapulisan sa investigasyon kung paano nagluntad ining aksidente karong gabi. Ano po niya sa boss? May upod sa upod yung inom? Isa of the night sa motor. Isa of the night. Isa naman isa sa motor. Okay, isa lang isa sa motor. Check sabihan ay ang kapulisan kung ano ang ngalan niya sinino. Action na rin para ba na natin kay actually ari diri nga pamilya ang iyang asawa mismo ari diri na malakuha nag-review ng Action Braya sa tupad mismo sa lawas sining
na aksidente karon nga gabi action bray. Check the basis Abelio kung may ngalan na siya na nakuha. Kaya kung na-declare na ginabla nga patay nga persona, kaya only yung police Pakistan ang magkadeklarar action bray, no? Galing kayo na nasulod naman sa badibag, no? Kung ano ang ngalan niya. Okay. Kung anong ngalan niya. Action bray. Kung ari ko di sa may ano. Mama, ang gabi. Ang pangalan niya gano'n, no? Anthony Kenteliso. Taga Pinas lang. Pero lang sa paano ko lang ma? LHA? Oo. Lapit phase 2. Anthony Kenteliso. Anthony Kenteliso Action Bright. Taga Zone 2, no? Phase 2 LHA, no? Sa barangay paano ko. Next na ito bagula ko muna mata niya. Diri sa may area gid mo mismo. Sa likod para sa kasubo, no, kasi hindi pag magatag pero ngalan at least hindi ito sa ngalan action bray ng lalaki mismo nga pilason kay pakahuli na lapit na gid lang pilason lang ka ang gadyo ang agwat kagalapit ng iya nga lugar na ginatiniran action bayan, no. Anyway, sunod naman ang mga ano tabo ko na kayo now? Ano na tabo kayo na? Basta nakapungkot sa kurso sa gutter. Sa gutter nga sila, Thailand. Island of Law? Okay, nasiglagan niya, no? Wala ko diya. Sir, wala mo ko kantasara ko sa eskwelahan ko guard na batian ko lang. Nag-lock ako. Tudoged? Batian ko. Ano man doon, nag-ano ba sa doon nagdusdos ka sa ulo? Nagdusdos, loro. Kaya tiyo, correct yan laba. Gani, no, laba. Sang agiya. Hindi kayo nadamo, di ba yung ganabay? Damo, manakalabay, pero hindi kitang tugit. Ay lang kitiway man sa narapakan o nagasunod ng mga motor gin balabagan din. Okay, may lang kay tigin na golgan din ang dalan, no? Sige. Action Bright so muna ang sitwasyon diri sa lugar, ang impormasyon gid amo na ang aton nga kuha diri. Nga nagaman sa motor ini nga si Anthony nakabunggo ini sa may Center Island diri. Dili kay hindi man tumakambal nga dulom kasanag sa lugar kay may suga na digani Action Bright. Kaya kasi siguro wala ilang guro nakitan kay nagabatid sa sige nga pagpadalagan action na Brian nakabunggo sa Island. Manigon na dos ining persona. Karon kompleto naton ang detalye sinigri may angot sining aksidente na buntag karon gabi action na Brian. Wag siya action dyan, self-inflicted ni naway ni enkwentro, no? Wag gini, no? Why? Sarang kita action Brian, no? Aksidente. Hindi na mo toy. Muning kemtangan karon nga gabi. Sige. Korte. Action Bright Flash Report gikan sa patrolan naglibot sa Bacolod Action John Diaz sa nasabitan sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action! Report! Action firing line. Action firing line. Salamat Action John, Patrol, Flash Report. Di patay gini, makita taman sa litrato. Gid mo, no? Sa video sa Action Radio. Ini isa ka naka-motorsiklo, ho? Sumaka siya sa may gutter. Sining dalan dira atubang sa medalya. Before sang Sigasco, mga ka-action. Action firing line. So, nga nagasakay sa motorsiklo mo, hinay gid sa mga utod na ton, no? Grabe, no? Anyway, sige. Ang oras ta, medyo kulabos na. Gina-check mga connection anin isa man ka-aksidente man, no? Sa San Carlos. Ini, I understand daw si bro. Ini si bro nang gabiyahe na sa San Carlos mo. San Carlos, padulong sa Barangay Kudkod, Quezon. Damonibla mo. Sige, kompleto. Hol na karamag aksyon kay daw kadamo. Maning mga nagkalapilasan man sining aksidente ini, ho. Nagsasama
nagpapatunay na tayo'y makatao pa. Mahing gabi lang sa kay David Estander sa Barangay Kabog, naga-monitor sinimad tiniyon. Juvel Pontenegra Kayagbo. Rodora Syoko, Hospital Abrodia, wala bantay pasyente pero may visiting hour ang bantay 1 hour sa adlaw, 1 hour man sa gabi. Si Preacher Sims Takay San Labrado, sa may medalya nini. Si Glo Chowa naga-monitor man. Si Tungburan Tuario, tinikal COVID na yan ni Drilon, wala gina galatnan ang mga rugby girl kag rugby boy nga adlaw galagaw da wala man naganig pligo. Sige pasuyop o rugby. Ga kaptanay padagani may mga bantay ayhan pawala. Liog lang grid sa kay Joven Panes, Nonoy De Leon, Tatay Rene, kag Nanay Angging De Leon, Sam De Leon, kag Choi Noel De Leon. Si Nensme Harovilla, good evening, Sumbray. Monitor kami di sa fiancé ko. Si Daddy Ronquillo Simeon diri sa Abonan. Sige. Sa tindasan, lahing nagpapatunay na tayo'y makatao pa. Together we are being called to make a future world. Just to be faced is for us to prove that we can heal as one. It's when we heal as one. We heal as one with kindness. We heal as one. Wala kita sa ngigo mga oras sa aton sa nga pagpangalagan. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpangunan. Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa sa technical side. Action Nelmar Madera, kag Action JM Baikin. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Maghilibati ta buwas sa among mangyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. We share, we show compassion. We heal as one. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.